Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba? Sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa oras nga. Alas 4. Saga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports, First Edition. Subong sa ato niyang mga kabombo, sa ato niyang mga kauturan, no? Kadasig lang sa ato niyang mga inadlaw, no? Martes na kita sa karon nga adlaw banwa. Petsa 15 na kita sa bulan sang Marso, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Hope din naman ninyo kami natubtob sa isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol, reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano ba pila ka maragap pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga ato niya nga diskusyonan pila iya ka maragap pangunang mga balita local. Subong yang aga, tagsaga ni ka Martes na subong, Bobo Anthony. Do, ginapakabit o kumbaga, blado, basta Martes, mabal kita ay nano. Oil price hike naman ini. Ay driya sa aton, hibaloon nato ng mga gasoline stations diri sa may syudad sa Bacolod kay effective today. Magapasaka no sang presyo sang gatong halos pila 13 pesos sa diesel, 10 to 13 pesos and sa gasolina 7 to 8 pesos, no? Depende pa ni sa mga gasoline stations. Sus na nung pagkahimtang. No? Ibalo nato, no? Diskusyonan naton. Ini sa subong iya nga aga. Subong man sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga ato nga tutukan.
ang syudad sang Bacolod tiginalauman nga after today meaning buwas nga daw ti magkapabilin kita sa gihapon sa alert level 1 no alert level 1 kay actually kahapon zero case ang syudad sa Bacolod despite the fact nga mga grand rallies no way untat pero zero case kahapon ha ang syudad iya sang Bacolod kag Sumuman sa aton iyang mga kabombo ang one sambayan no plano nga magpakig hinunanon no makigsigula-sugilanon sa media team sang Bombo Radyo agod nga sigilanunan ining pagpangturisok bla pagpangbastos sa isa sa mga supporter sang Lenny Kiko team no ang gapapili sa pagka-presidente vice-presidente. So, tiluyag ni former governor Lito Coscuela para may mga learnings man sila no out of this kag Subuman. Sa dugang pa nato niya nga mga kauturan ahay makaluluoy man ni Bombo Anthony ining nasapuan ang ang bata 5 katuig nga bata patay kahapon no pasado las 12 sang nahulog ni siya sa kanal sus nanong pagkahimtang no pagka 3:30 sang hapon na deklara siya nga patay kay nasapuan siya no pasado na so meaning mga 3 hours sa Hillside Subdivision Barangay Mansilingan kag Subuman sa aton iya nga mga kabombo dugang pa nga mga balita national nga aton iya nga tutukan ang big time oil price hike no record big time oil price hike hindi lang sa aton sa Bacolod sa bugos nga pungsod Pilipinas. Again, diesel 13 pesos ang kada litro, ang gasolina 7 pesos, madugang kerosene 10 ka pesos. So, sige, ang hambal gani sang sa piyak nga bahin, ang hambal gani sang transport group. Dayunon ang protesta sa tunga sang big time oil price hike. Kag Subuman, balita nagikan sa luwas sang pungsod nga turiya nga tutukan, Russia nagahingyo sang military supplies kag economic assistance sa China. Kag Subuman sa turiya nga mga kabombo kay speaking man sang big time nga oil price hike. To relate sang nagakatabo sa aton kay worldwide man ni actually. Maging kaupod naton dugay-dugay, no? Ang isa man sa mga bombo correspondents naton direkta iya sa may Canada. Sir Ferdinand Galila, kay man mayara man dito sang big time man sila nga oil price hike pero ano ya ang ginahimo sang ilang nga gobyerno? No? The thing is, ano ang ginahimo sang ila sini iya mga kabinan nga gobyerno? No, syempre mayara ginahimo ang ilang nga gobyerno para mapahagan-hagan ang sitwasyon, no? So initanan ang aton iya nga tutukan, ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita nagapangalagad drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sige. Sa subong iya nga aga, no? Abal ko na gani kada Martes dugi na dugi na kulbaan na gina. Grabe kay nga naamo ni kada Martes gat change ang presyo sang gatong, diesel, gasolina, at the same time kerosene. So subong iya nga aga, chikero naton si Bombo Carla May Defensor direkta sa isa sa mga gasoline stations. Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, ara na nag-change na sang presyo, Bombo Carla. Good morning! Yes, babaan. Good morning. Live naman kita drin sa isa naman ka gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod. Bomboan tisubong nagsaka na ang presyo sa gatong bomboan. Tiga amat-amat na pasaka ang kada gasolinahan diri o kung ang kada gas stations diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So ang iba nagsaka na 12 midnight, then ang iban karon ti mga alas 6 Bomboan kay ti dutay pa lang subong ang mga nag 24 hours bala Bomboan nga open nga mga gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. Ti subong sa gingkagtuan ko nga gasolinahan diri sa may Mandalagan na Bomboan, Caltex ini
nagpasaka ini sila 12 midnight bomboan. So medyo masakit sa mata bomboan ang pagsaka sa presyo sang gatong subong nga adlaw bomboan. Ti imagine nagligad si Manaya ano pa lang ang pila pa lang ang pagsaka bomboan, no? Wala pa naglapaw sa 5 ka pisos ang saka nagligad si Mana. Subong naman yung si Mana bomboan daw nagdubli nagdubli ang pagsaka sa Amo na presyo gini ko, ang nagtaas. pinaka big time. Ang bugining pinaka Alin big sa time. una pa nga tiyempo. Why pa no? Sang alin sa natao siguro. Amo na yung pinaka big time gid yan, no? Yes, amo gining pinaka big time gid base kung sumay super big time pagid bala bamaan, so hindi lang naton pagpangayoon. Taniya mo na lang gini ang last nga pagsaka sa presyo sa gatong bombaan. Ti imagine nagdangat na sa 70 pesos ang presyo sa gatong, although nga ang last week bomboan may ara na ya sa nagsaka nga tag 70, ating iba niya nga mga stations bomboan ka stations may mga tag 60 pa do kalabanan 60 pa ang aton makita sa subong niya do puro wasay ang makita naton subong aga bomboan Puro wasay, na nila. Yes, bomboan. Balko Bombo Carla, puro wasay. Abi pa kita kami asang presyo dira sa Puro wasay. gasoline station, Bombo Carla. Yes, bomboan ti amo na ni no do nag-open lang kita sa aton sini nga mga bills bomboan, no? So sa subong ati amo ni ang presyo sa gatong bomboan. So medyo blurred tagid bomboan na dahil lang yan. So, bomboan ang presyo sa gatong sa subong, 74 pesos, diesel, 74 pesos and 8 centavos bomboan, 71 pesos and 90 centavos sa silver ini, and then sa platinum bomboan, 72 pesos and 65 centavos bomboan. So, Puro muna gito subong ang wasay. bomboan. Hambal ko kung sa grade pabla, puro gito wasay. Abo gid gani bomboan puro gid wasay ti subong nga aga at imo ni subong ang sitwasyon diri sa may isa ka gasolinahan bomboan. So may diri no, may tughong bomboan ti ini kuan man naton sa pahayag sila ni Sir bomboan, no? Kung ako ang iwan pila kalito. Subong sila nakatugong, Bombo Carla. Oo, mo gani bomboan ti subong sila tugong ti palapitan naton ini no ang sila ni si Sir diri boy. So Sir, good morning. Wala si Sir nakatugong? Wala katugong ang amon nga panel. Amon man na siya nga panel, ma'am. Panel. Okay. Oo nga man, Sir. Kay wala na kami produkto nga baligya. Naubos na kagabi ang ma'am. Uy, Ang amon diesel naubos na kagabi 6:30 pa lang sa hapon. 6:30 sang gabi? Yes, ma'am. 6:30 sang gabi, bomboan. Ubos Wala na na? sila diesel. ubos Yes, na. Okay, grabe gidyang tugunganay. Ano pa gid ang kulang nyo diri subong, Sir? Tapos kagina sa kagabi man alas 9 naubos man ang amon nga silver. Bali subong nga ginabaligya namon, ma'am. Platinum na lang? Grabe, Bombo Carla. Platinum na lang, bomboan ang Ubos. nabilin. Pero insakto na, kaya nga, ati kalabanan ang ginatugong Bombo Carla. It's either silver kung gasolina ka, kagunti, syempre, crudo, diesel, gid na iya. So, Yes, ubos. oo. Pila ayhan ka litro atong naubos nga to? Pila ka mga, nang tawag, drum na Bombo Carla? Yes, so Sir, sa estimate mo, Sir, pila ayhan ka litro ang natughong o tanan-tanan na kagabi sa diesel? Sa diesel kagabi kaya nga amon bala nga unod sa tangke namon kagapon sang nag-duty ko sang hapon daw mga 14,000 pa. 14,000 liters. Okay. Bali na ubos sa sang hapon. Hapon man dyan. 40,000. Bali sa nagligad nga hapon nag-duty ko. Oo. Amo na unod? Amo nang unod. Okay. Pagkaaga, halin sa aga, hasta sa 6:30, naubos ah. Ay, okay. So, si hasta lang gidagali ang 14 60. liters. 40,000. 14,000 liters hasta lang sa Bombo Carla? kagapon sa hapon. Bomboan. 40,000 or 14? 40? 1-4, Sir. 14. 14,000, ma'am. 1-4. 1-4. Oo, 1-4 bomboan. Ang gasolina, Ang gasolina, Sir, sa pag-check mo. Ang gasolina namon, ang silver daw mga
8,000 plus liters. So. Mga 8,000. Ti mga ano oras sa ubo, sir? Mga alas 9 ang gabi. Alas 9 ang gabi. So, sir, sa pag ano ni day kagabi, no? Ari kan man diri, ano ang ano mo sir na experience ka? Ano kung pila ka mga salakyan o kung na tagpila-pila ang ila sining hagina. Ako wala na ko ka ma'am, wala ko na nakitaan gid kay nagsugod ko alas 9 na mo. Bali ang peak hours gid nga nagtinugong gid mga halin gid sa hapon. Hasta gid mag ala. Damo gid. Damo gid ma'am. Damo ginaglag. Nagtawhay na lang siya ma'am sang naubos ng amon nga diesel. Ang iba niya, gadalang drum, di ba? Tahaw-tahaw ang customer. So may nagdala man sir sang drum. Yes, ma'am, may ara gid. Grabe. May dagko gid nga tag Lutangan. Oo, tag 5,000 liters na lang iya nga unod. Ang itugungan niya. Grabe. Ano na sila, Bombo Carla, ano nang may mga nagatugong sa amos na, may mga tracking? Ano ni ang nagatugong sina sir o kon ang anong nagadala sina sa may mga lalagko nga mga bulutangan sang gatong Bati ko mga yan tracking. bati ko yan ni Yanson. Okay, mga ano na bomboan na truck or buses man bomboan. Ang Ceres? Seres, sir? Sorry. Wala lang ko idea ko na natutugungan nila, ma'am. Okay. So, Pero wala siya idea, bomboan. Pero may mga salakyan o kon mga dalagko nga mga trucks man bomboan ang nagtughong diri sa ila sining gasoline station bomboan. So sa subong sir ang inyo available is platinum na lang. Platinum na lang gid, ma'am. Okay. So sir pila ang nagtaas sa inyo sining gasolina? Nga crudo. Sa amon nga crudo amo to sa ma'am 13.15. 13 Yes, ma'am. 13.15 centavos. pesos. Grabe. 13 pesos ang dugang before gani pilag sir? 60.93. Mga 60 Yes, pesos. ma'am. 3 sige daw bomboan ang nagsaka sa silver sir. Sa silver 7 pesos. 7 pesos. Oh. Sa platinum. Amo man, ma'am. Amuman, 7 pesos. Okay, bomboan na 13 pesos ang nagtaas sa diesel, sa silver 7 kagang sa may platinum 7 pesos man bomboan. Grabe, no? So, ano na lang ni Bombo Carla, sa ayan sila maka-refill sila, pag-refill nila, Yan. Sakto, mga sano na makamu sir maka-refill, sir? Wala kami idea kung may schedule kami karon. Hopefully may ara. Pupulitan ni may ara ay para kung mawadaan pag kami siguro nga mo niya premium ni hindi na ni kalambot. Second shift hasta na lang siguro karon sa first shift. Oh. Ano third shift niyo, sir? 5 to 1. 8 p.m. PM. Taguri lang. Kung maubos na sa karonte, posible hindi na pagpadutihan ang second shift. Okay. So, bomboan na, titi maapektuhan man, no, ang pag-duty, bangod man nga, kung wala sila delivery, hindi continuous ang ila, sini nga pag, hindi mag-sige-sige, ang ila, sini nga pag-open, bangod nga, wala na sila may ibalik ka, bomboan, kay tungod nga, wala pa ini sila, sang delivery, bomboan. Oo. So, no work, no pay? Sana ni sir, no work, no pay, kung mag-amoy na. Ay, no work, no pay, bomboan. Ay. Napiktado, gid gali sila mag-amos na Bombo Carla? Yes, sakto. Gid, mga bay, meron nakamu sir nga na experience nga nag-amon eh. Yes, ma'am, pag run out. Atong pag-run out. Sa ato sir, no work, no pay man. Yes, ma'am. No work, no pay. Mga pila ka mo ka-adlaw nga na tenga o kung wala naka-ubra. Amo man lang to, ma'am, ang isa man lang to kaadlaw nga daw nag sila. Nag-run out. Kasi nga, okay, kakulod. Daw mandalagan man lang to, ma'am. Okay, so bomboan, amo lang gito no, atong bagyong Odette bala bomboan last year. So naka-experience siya man sila sang isa ka adlaw nga wala ubra. Kay ang diri nga branch sa bomboan kag ang sa may bata daw isa lang na diri bomboan. Ang sa may bata ayon nag-close gate. So diri na ini sila tanan nag-obra sa Yes, ma'am. So amo na sila. Bomboan. Bombo Carla, amo ning pinaka-first nga experience ni Sir, pila na siya ni kadi katuig obra sa sininga gas station or may mga previous pa ni siya gas station gidabran. Amo ning pinaka-first nga taas gid ya, di ba? Big time gid ya. So sir, sa imo sininga pag ubra no as a boy diri kag cashier man sir. Amo lang gid ni ang pinaka-first time mo nga big time price high. Daw sa na-experience yan ko, ma'am, halin sang salain pa ako nga station.
Daw mo gini pinakadako. Correct. Sagado amo gining nakapahuway o kung maka ano ka mo maka wala bala ubra bala. Siguro mo na ning makabanding kami gurutanan nga obreros. Amo na ini. Pila na si Bambaan. Sir, di ba? Si Sir amuning sobra na 20 years. Pila na nga Yes. ka years ga obra sa gas? Mga 20 years ka nag-ubra sa gas station, sir, no? Yes, Bambaan. Oo. Tiyamakon mo. Sa duha niya kadikada bumbukar lang nga obra sa gas Yes. station first time. Yes, So, I sa think dawa. first time gid ni tuod nga mo ni kasaka dako ta kasaka. Amo gid gani Bambaan first time gid no do sa halos tanan first time gid natabo ini nga big time price hike Bambaan. So sir, may information ka mo by next week ayhan masaka ka? Hambal man sang iba niya customer mayara pa kuno pero sa amon wala pa confirmation alin sa company. Okay, wala pa kamo ya. So ikaw lang kamo makabalo mga 12 midnight before Tuesday. O kon Tuesday na again. Ma'am, bago mag 12 midnight makabalo na kami na. Okay, so antes mag 12 midnight Bambaan may idea na ini sila nga magasaka ang presyo sang gatong Bambaan. Hopefully next week hindi na magsaka Bambaan. Kiti imagine 70 pesos mo isa ka litro Bambaan ti pila lang na ka kilometro ang madalagan sa imo sini nga salakyan o kun motorsiklo Bambaan. Oo. Sino ganing pangalan ni Sir? Sino ganiliwat sir? RJ Hako. Hako. Oo. Okay, si Sir RJ Hako Bambaan. Kabay pa bumbukar lang nga may mag-abot ang nga supply. Hindi ni siya lagay iya kumbaga do tawhay sila kay nga abong bukarla tawhay sila tuod pero no work no payment kuway may mag-abot nga supply ti kaluoy man Habogid. sila. Amo gid gani Bambaan. So ano di gani nga adlaw inyo nga delivery sir? Monday kag Thursday no. Monday kag Thursday. Ikaw magamo na sir kung hindi ka mo madeliveran subong nga adlaw mahulat ka mo Thursday. Oo, pero may ara man option ma'am nga kung magparehas na nga run out na gid. May ara man option nga mapaano Pwede sila sila. mahingagawan. Mahingagawan, oo. Okay, so hopefully Bambaan nga di syempre hindi man nga haltanan gusto nga maguntat ang ila sini nga operation o kung ang pag-open sa ila sini nga gasolinahan hopefully nga ma-deliveran na Bambaan kiti syempre madamo pa man sa mga nagdapangita nga magapatugong o kung nagapatugong Bambaan. Yes, no. Bawdo gina kayasan man kita bumbukarla kay ti syempre maski nag-stock ka man ti sa gihapon matugong gid if not this week next week no. So kabay Sakto pa gid Bambaan no sa Kabay. gihapon Yeah. kung travel ikaw kinanglan mo man sa gihapon nga tughong Bambaan. Oo, imaginable no. Amo ni kapait ang sitwasyon. Ta sige, salamat gid. Salamat kay Sir RJ mo bukarla. So sir, thank you so much good sir no sa information. So Bambaan, nagikan diri ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor live sa Caltex no, gasoline station. Ti sila ya 24 hours. Ay grabe nga pagkahimtang aton. Bombo Carla, pila na 70, 71 ang gasolina, ang diesel 74, 70 na tanan halos sobra. Imaginable sa mga kauturan ta. And kung si Sir RJ, RJ no, Hako pa. 20 sobra na siya 20 anyos. Nga nagatrabaho sa gasoline station. Nagkasaylo-saylo lang siya. Pero, first time ni siya suno sa iya nga big time gid ya nga oil price high. Imagine ang ginsaka from 7 pesos sa gasolina, 13 pesos sa diesel, no? Sa ato niya nga mga kabombo. 10 pesos sa kerosene, ha? Ay, grabe. Nano na lang ni man? No? Mga kauturan tao daw mo reaction. Good AM, review ang law nga ina or buhina ng excise tax. Iksakto gid, Sir Ferdinand Flora. No? Masakit naman sa bulsa ang pagsaka sang gasolina. Ay, nako. Nagkapanghay nako man si Sir Eric Sayon. Hindi ka naman hay nako. Imagine na. No, kamo abe nga daw medyo like pang idaron tabi siguro mga 50s, 60s. No?
or nag-senior citizen ka, nakadumdum ka mo nga. Nagsaka, kumbaga sa isa lang kapag saka, kay normally, nasanay man gid kita ya nga sang una, gani magsaka. Piso, sinintimos lang na yung saka kada simana kung nagasaka. And naga-rollback man. Pero subong niya, saka. Worst, nagadako ang ginasaka. Kay last week, gapang hakroy na gani kita sa 3 pesos, 5 kapisos nga pagsaka. Subong payhan nga 7 pesos, 10 pesos. Supot ni ay, kita tanan ang apektado sini. Dibla? Sa mga kauturan ta, sinong iabing di apektado sini? Luwas, syempre, ang pinaka-affected, of course, number 1, mga utod naton nga mga drivers. That is why nga hindi mo ni sila mabasol ng mga balda. You know, nagid na mo ng transport strike. E di, kumbaga, do ka hopeless ka na bala? Anong ginahimo sa aton gobyerno man? Di bala, mamangkot ka gid sa kaugalingon mo. Anong ginahimo ni subong sa aton iya nga gobyerno? Tulok-tulokon talang ni. And we are all aware nga pag sinatana, nagambal nga, ay, next week, saka naman ha, kaya mo ning dikta sa world market. Di kita yung nga daan niya sa Pilipinas, kung ano yung dikta sa world market, kaya mo man yung aton mo. Because man sa existing naton nga kasuguan, we have that oil deregulation law. Di magambal ka, deregulation, why isang nag-regulate? Ano man eh? No? Doon ka namin, isang kumuon, isang nagpasar sa isang una. Ano ba? Ka-helpless sa aton eh. Once gani magdikta ang world market nga, makumpas, masaka presyo, kaya inaway to ang apektado tungod sa inaway sang Russia kag sang Ukraine. Di why tayo may mahimo? Saka man kami diri. Why tayo may mahimo mo? Kumbaga, bla, kung sa wife, kung asawa ka, submit ka lang nga submit. Kaya way mo. Biblikal, doon mo na bla. Example. So, duway kita may mahimo sa world market, kita mo nang dikta. Kay why kita sang kasuguan nga naga-regulate sina. No? Kung magsaka kag magdikta iya ang world market. Di subong dikta ang world market, taas. No? Di taas man. That's why kapon, ti damo nagpagasolin station, ibandra Bombo Anthony, drum, no? Hindi kung nagkatugong ka mga, pareho na mga seres bus, abi, tugungan mo. Hindi, drum ka giti para masupot ka kay imaginable. Let's say, ang ginasugilanunan ta diesel, premium, silver. Kung 7 pesos ang ginsaka, kaga konsumo ka, abi. Let's say, sa mga dalagko na gid, o sa mga di pampasero nga salakyan, pulo, 20 litros kada adlaw, tipila na. 7 times 10. 7 times 10 mo, 70 pesos. Imagine na. 71.90 subong sa sinila nga gasoline station kay Gavari pani ang subo pagidriya sa aton kay let's say sa amo niya gasoline station ang silver abi 71.90 sa iban to may 72 may 73 may 74 di tabing tsindihan ang diesel oy dali lang gid ang subo pagid kay mas taas pa subong ang diesel sa silver. Di ba ang diesel, ang isang una, pasalamat ka kung ang salakyan mo, let's say, kung ang salakyan mo, ginatugong mo, diesel, nubo mo, brato. Di imagine na, 74.8 ang diesel. Taasan niya pa ang platinum, subong 72.65. Could you imagine? Gapang laka. Ay, do ginakadlaw ta na lang. Ay, nanong pagkahimtang ninyang aton nga. Ini. Di sa tanan nga may mga salakyan nga diesel, tiga pang hakroy gidya eh. That's why gani iya nga nag-diesel ka eh. No? Bakal iban salakyan nga makini ni. Subong niya lain na ang aton iya nga sitwasyon. Imagine na. No? Ti sa mga pariyo man sa mga utod ta, mga drivers, diesel, di ba? Ginatugong iban. Mga jeepneys, no? Ay, sanong pagkahimtang ini, ti makabutwa. I mean kung ikaw bla, imagine ang kaugalingon mo, remedyo general ka. Siyempre, pasalamat ka kung ang gasolina, nubo, or ang diesel, nubo, krudo, nubo. Kahit may makapauli ka sa pamilya mo, makasustiner, ay subong nano na lang gidya. Good AM Bomboan, wala man ang Pilipinas gabakal sa petroleum products sa Russia, sa Saudi man kita gabakal nga pataasan nilang price hike. Amo ning subo.
Because ang inaway sang Russia kag sang Ukraine or aggression sang Russia sa Ukraine, apektado ni tanan. Because syempre inflation sa world market to hindi kagiho, amo na, no? Hindi kagiho. So even though wala kita to basically wala ta to kakuha sang supply, affected na gyapon ang world market. Ang pamangkot ng gidya sa aton, anong himuon sa mga opisyalis ta dere, no? Ti we have that why kasuguan naton why? Ti kinanglan dugay na ni ginambal nga ang excise tax sa muning pag-asa naton abi i-suspend ina. Kumbaga sa sini nga emerhensya nga sitwasyon ang call diri ni sa aton diri sa gobyerno sa Pilipinas. Kaya again, hindi mo man madiktahan ang presyo sa world market. Why ka may mahimo? Ini man sa katunto ni nga Russia nga ni nga sagi man niya pang mumba man, no? Kung pwede mo lang kita ya mabilin ang kalinong kag katawayan pabilin ta sagi man niya pamumba. Amo na ang resulta sang property na gid sang gobyerno ibaligya mo sa private. Ti agwanta ta. Good morning bomboan, no? Mga kauturan ta. Ti hindi ka tuod mag-ugtas sini. Imagine na bala, hindi lang niya ang may mga salakyan ang apektado or ang mga nagabiyahe kita tanan because may domino effect ini siya. Imagine na, timangin sa presyo lang gid sang baboy, saka subong. Presyo sang manok, presyo sang isda, kay tiga-transport ni sila o tanon. Kay gina-transport, mga basic commodities. So kung why ka biyahe, hindi ka driver, or let's say, why ka man salakyan, hindi ka makambal nga, okay lang kuya, hindi kuya apektado. Apektado gid kita tanan. Because again, may domino effect ni siya. Magambal ka may domino effect, may apekto siya sa iban sa ginabaligya mo nga mga balaklon dira. No? So that's why nga muna bala, ka-frustrating lang gid. Nga to ka-helpless lang gid balaya sa aton permi. Nga once magdikta ang world market sang mataas nga presyo, why tayo may mahimo? Gaab lang tayo doon mo lang gid na, no? Bala kamo da. Ay, amo nang masubo. Imagine na, subong ang presyo Kung si Bombo Carla, pa bomboan, wasay na lang gidanan makita mo sa gasoline station. True. No? Puro shitty mo. Ang Shell, amo gyapon, ang iba niya gasoline station, nagpataas na, why pa 6 a.m., excited na sila. Pero ang Shell, wala pa kapasaka, di karon pa ni 6 a.m. No? Karon pa sila 6 a.m. Kaya, nabaluan ta naman, ini yung gas station nga dando, sila yung pinaka-highest bid sa presyo sang gatong Hindi na yan malipod manigar. No? Iba ni gambali ning big three bala ning mga ang companies ni. Amo nang ginambali ka control ni sang presyo. Amo pag hindi sila mga taas-taas, gidya dagko na nga dan sila ang kumpanya taas-taas ang presyo. Nga iban to na mahimo man nila panubuan ang presyo how. Amo pagid na. Bagabla pamintahan na lang gid tayang mamintaha sa subong iya nga sitwasyon. Amo pa ning ginapangatubang ta, no? In the middle of the pandemic, again ang mga drivers ta. Gambal iban yung mga drivers kahapon sa interview gani nga tiway kayo mahimo. Ang front seat ni namon duwahon gid ni namon. Kay kun isa-isa la ni kagangamon nga magsakay ni slakyan, dugang-dugangan tani kay para nga ano ni gani maka ano man kami, maka-buhi makami kahit paano, pero may lang kami aristo. Hindi mo gid ni sila mabasol. Kung magambal man sila marally kami, ati manong gobyerno. So, dapat mahimuon gid yang gobyerno. And ara na ginahungit na ginambal damo, 'di ba? Magdamo man sa aton manginalamon. Gambal ti ang excise tax dapat i-suspend na. And speaking of this excise tax, to relate, Bombo Anthony, pagbalik naton plastarta, magapakig-angot kita sa Canada. I-relate ta lang ang sitwasyon Canada is also experiencing sang mataas nga presyo sang gatong. Okay? Worldwide ni siya. Worldwide. But ano ang ginahimo sa ilang gobyerno to address siring masubo kag masakit iya nga sitwasyon? Sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang Color. Number 1! Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niya kapalatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. 5 minutos na nakaligad sa oras ng alas 5 sa aga. So this time, mangin kaupod na naton, Bombo Anthony. Ang aton iya nga Bombo correspondent, direkta naman iya sa Canada. Sir Ferdinand Galila, agod hibaloon naton. Kamusta kay ti ilaya? Saka man sila presyo actually. But then, kabalo ko may ginahimo ang ilang nga gobyerno. And hopefully, mahimo tama na driya sa aton sa Pilipinas. Kaya tiduway, may kita kinalain niya sa iban nga mga pakupungsuran. It could be nga sila progressive. No? Pero kabalugid taya. Because ara, kamudra nga mga opisyales, syempre, imo kamo sa pamagi. Kung kampanya, ganit, tanan nga mga promisa, himuon nyo. Diba? Bombo Anthony, sa mga kabombota, ang bituon sa kalawingitan, dumalabot nyo gid gani. Mga campaign promises, blah. Subong pa kitang gila, sabi kay ara kita sa sitwasyon nga may epekto gidya sa aton tanan. Sa piyak nga linya, ang aton nga Bombo correspondent, direkta sa Canada, Sir Ferdinand Galila. Sir, maayong aga. Good morning, Bombuan. Kag sa tagpalamati isang imo programa, kag good morning sa bilog na Negros. Yes, maayong hapon, sir, no? Direct sa inyo mo, dira sa Ontario, Canada. Sir, ano oras? Wow, ara kagid sa gasoline station subong, sir? Oh, ari ko Bombuan. Ay Wow. mapaload man ko sa nga ko. Yes, nga service yes. nga salakyan. Yeah, very, very timely because sa mugiding aton iya nga tupiko. Ano na siya nga gas station sa likod mo, sir? Shell na? Yes, Bombuan. Oh. Shell ni siya Bombuan, no, ang ako nga sa likod subong. Yes. So, Yeah. para at least makarelate Gani. Kaya local nga May station shell, dire. may shell gali sir, no, dira sa Canada. Ang shell ni ano ni siya, no, worldwide ni siya, sir, ang Shell. Oh yes, Bombuan, bali worldwide ni ang Shell. If I'm not mistaken, it's a US company ang Shell, Yeah. Bombuan, ano. And
And kabalo man kita tanan, kung diri sa Pilipinas, mahal yan Shell, sir, eh. Kaya may rason man na sila. No? Sila na may pinamataas nga presyo, dira, yes, sir. Kaya yung gasoline station, di ba, vary na. Diri sa ammonia, diri sa aton, kabalo ka man, sir. Lain ang presyo sang Shell, lain ang Caltex, lain ang may mga diferensya, jutay. Pero ito medyo do highest bid, gini, dira, yes, sir. Mahal, dira. Compared to others. Depende bumbuan may ari diri nga local Canadian company nga very competitive man when it comes sa quality. It varies bumbuan may ara man iban nga small players nga medyo nobo pero gamay ang diferensya. Okay. Sige. Now, kadto na kita sir sa punto. Taas man dira hasta subong ang presyo sa inyong gatong. Yes, bumbuan. Actually, bumbuan, ang Canada, ga-import man kami sang gasolina. Before natabo sang gera sa Ukraine kag Russia, ga-import kami man sa Russia, US, Saudi Arabia, Nigeria, Azerbaijan, kag Ivory Coast. But mainly, ang pinaka-partner gid namon, United States, bumbuan. Okay. So, basically, naapektuhan man ni nagsaka man niya subong ang presyo sang gatong dira sa Canada. Yes, correct bumbuan. Ang Canada is a federal form of government. So meaning kada province lain-lain ang presyo sang gatong. So sa subong as we speak diri sa Ontario, kuwaon ko lang ang pinaka-average na price ng gasolina. It's ang pinakanubo is $1.84 bumbuan, no? So gadlagan siya. Sir, sa sinangabahin, sir, pwede mo siya matagalog kayo mga listeners kita bala nga mga Tagalog man, no? Sa presyo bala, sir, maski pila ka minutes. Sige, sir, go ahead, sir, please. Okay, bumbuan, alam naman natin na ang presyo ng gasolina tumataas. So dito sa Canada, ang Canada is a federal form of government. So ibig sabihin, ang different provinces like Ontario, Alberta, Vancouver, different ang prices. So let's say dito ngayon sa Ontario, ang average price ng gas is $1.84. So let's say one Canadian dollar is one Canadian dollar equivalent to 41 pesos. So 1.84 ang gasolina dito is 75 pesos and 44 cents. So ganun kataas ang presyo ng gasolina. Okay, gasolina. How about diesel, sir? Ang diesel bumbuan hindi sila maglayo. Ang price ng diesel it's almost the same. As I mentioned dito sa Ontario, pumapatak ang diesel sa average na 76 to 78 pesos yan bumbuan. Grabe man. Taas, kundi diri sa ammonia, sir, diri sa Pilipinas, nubo gidya ang diesel halin sang una mo. Subong ya, nagsaka na ya, subong nga oil price hike, subong adlaw, nagsaka na ya ang diesel. Kumparar mo sa gasolina, nagtaas gidya yang presyo. Dira ya, halin sang una, nubo man ang diesel or taas naman gidya? Bumbuan nubo ang diesel actually. Biskan ako ga plano ko gani beforehand nga mabakal sa salakyan nga powered diesel. By diesel. Pero subong nga tiyempo bumbuan it's like parang roller coaster ride bumbuan na minsan tataas, minsan bababa. So bottom line bumbuan nakadepende pa rin kami dito sa Canada kung ano ang price market sa pandaigdigang presyo kung baga. But mainly, kami nag-i-import talaga ng gasolina at crudo sa United States. Yes. But sir, diri sa Pilipinas, ginambal, dapat may suspension sa excise tax. Dira sa Canada, ano ang ginahimo sa inyong gobyerno to address this situation? Yes, bumbuan. A good example, bumbuan. Yes, tama ka, bumbuan, no? A good example is sa Alberta ngayon. Effective April pa sa kanila. So for the meantime, kasi they are predicting na yung war in Ukraine and Russia, hindi to like unpredictable kung kailan to matatapos. So what happened in Alberta is ang ginawa nila temporary suspension of excise tax. So effective
effective April, ang tax nila is wala na silang tax when it comes to gasoline. Tapos ang government ng Alberta is nagbibigay ng rebate. For example, because it's winter, kung magkanong binayaran nila sa kanilang heating, magkaroon sila ng rebate. So, I think for now, as we speak, ginagawa din ang paraan ng gobyerno ng province of Ontario, nagagayahin na rin ang Alberta. Di ka namin, ti mahimo gani nila, sir, no? I mean, why man sa imposible sa gobyerno kung himuon nilang suspension sa excise tax? Ang Alberta, Canada, isa sa mga example. Anong, like, ginataga nila emergency power ang presidente? Amo na, sir mo, or paano nila ginhimo na kay tidiri sa Pilipinas ginambal tiginalan tatagan ng emergency power ang ato niya presidente mapatawag sa special session dire sa Canada nung ginhimo, sir? Yes, Mambuan, as a form of federal government, ang province pwede siya maka-precious ng iya. But ang idagdag ko lang, Bumbuan, maliban sa excise tax, Bumbuan, sa oil, sa gasolina, nagbabayad din kami na tinatawag na carbon tax. So excise tax, carbon tax. So itong carbon tax is mandated by the federal government. Hindi ito po pwede na basta-basta na lang alisin ng province. So meaning yung federal government ang mag-decide. So yung carbon tax is steady, pero yung excise tax ng Alberta is tatanggalin na temporarily. Ang carbon tax, I heard, baka susunod na rin sa Alberta. So, ang other provinces are doing these kinds of steps, Bumbuan. Oo. So, kanami, yes, sir, kaya may ginahimo inyo gobyerno, no? And, anong reaksyon sa mga tao? Kaya tidiri, yes, sir, sa Pilipinas, marali ang transport sector mo. How about there in Canada? Yes, Bumbuan, pasalamat kami dito kasi yung transport sector namin is owned by the government. Ibig sabihin, Bumbuan, ang ginagamit namin dito is bus pero electric powered siya. Okay. So ang proposal naman na sinasuggest karamihan, majority dito, Bumbuan, as we all know na ang Canada is number 3 when it comes sa oil reserve. Number 1 Venezuela, number 2 Saudi Arabia, number 3 Canada. Kaso lang ang problema is yung oil sands na tinatawag namin, kumbaga dirty oil siya, maraming process, dinadala pa namin sa United States para iproseso. So ngayon, yung mga tao dito parang sinasabi na why not we will process our reserve. So parang ganun ang lumalabas dito, Bumbuan. Okay. At least kag ang ang isa pagid ka punto, sir, kay we have this point of view sa kay Sir Ty Drogasyon bala dito sa may ni gani pagtawag sa New Zealand siya. Aman niya, Bumbuan, diri sa amon taas-taas man ang presyo galing kay syempre well compensated yang mga tao diri mo. Diba? Sa Pilipinas, yes sir, mambal kay tayo taas ang presyo, din di tayo makambal nga well compensated kay gaigod dya ang pagsakas ang sweldo. How about there sa Canada, sir? Yes, Bumbuan, tama ang ginhambal ni Mr. Rogasyon, Bumbuan. Even here in Canada, in spite of increase of gas, diesel na kag mga iban pa nga mga produkto sang tugong, well compensated, but Bumbuan, ang Pilipinas, ako Bumbuan, I love to research. Philippines has lots of reserves. Kinahanglan ng Bumbuan, good governance. Ang Mindanao, wala pa sa may naka-explore. There's lots, as I nag-research ako, kasi siyempre I have still family sa Pilipinas. Ang Pilipinas, kinahanglan good governance. Ang Mindanao, I don't know if it's true sa nakita kong research, there's lots of resources dira banda sa may Liguasan, Mars. So kinahanglan i-asikasoon sa gobyerno. At the same time, Bumbuan, ang sa west sa Palawan, kag-ara sa Cebu, may mga resources. So kinahanglan as we mentioned, may election nga maayo. Ang Philippines is really rich in resources. Ang nakita ko, Bumbuan, na mismanaged lang. Kumbaga kung sa mga negosyo, it was mismanaged and kinahanglan gid sang maayo nga leader kag who knows, Bumbuan, it will go up. It will go up. Ang Pilipinas will fly high. Gani man, sir, no? Amo lang gid yung aton nga gina pangamuyo dira kay pareho sa inyo, no? Taas to dira ang presyo tuod, pero at least do makabulubutwa bala ka mo, yes, sir, nga
nga inablang ati. Sige kay pero by the way, sir, halin pa sang sano nagsugod ang pagtaas ng presyo sang gatong dira sa inyo? Sang nagsugod bumbuan, sang nagsugod man ang conflict sa Ukraine kag Russia. Yes. Since as I mentioned nga gabasi man kadiri sa world market in spite nga damo kami reserve, pero daw when it comes sa refineries daw hindi pa masyado mayo ang pag-process kinadala pa sa United States. So on and off gasaka gyapon kung kisa may time gani nga mas mahal pa kami diri ang gas namon kag diesel diri kumpara dira sa inyo, but amo na gani nga well compensated lang gid ang amon nga sweldo diri. Yes. Oo. Mahambal na lang kami, sir, nga sana all well compensated. Yes, bumbuan. Ako bumbuan, no? Since nga dira gid ko yan na tubuan doon sa Pilipinas, kag diri ko nag-move kami sa Canada nga medyo may buot na kag professional na. Yeah. Daw ako bumbuan do nakita ko nga ang Pilipinas is I think it will fly high kung maayo lang pag-manage. Ang Singapore, mabuhan, it's not resources nila, wala. They are more on financial. But kung ang Pilipinas ma-manage lang sang maayo, all the resources, more than the Singapore. Sakto na, sir. Amakon mo yung marot nga isda, ginalanta pa, ginaano pa na, Yes. sir, gina-import sa iban, pero diri ang ginakuha sa West Philippines, diri ang ginakuha sa aton, amo na, bla. No? Pero baklon ta pa ya, do mo na. Anyway, Sir Ferdinand Galila, sir, thank you so much, sir, ha? Sir, pwede mo kami mapakita pagid sa Shell Station before kami magtapos ang interview sa imo, sir. Damo gatughong subong, sir? Yeah, may ari ko dito pad nga nagpahangin sa nga salakyan gani o din na. Gusto mo naman, at least makapasiplat kami sa Ontario, Canada. Si Sir Ferdinand, dugay na niya. Sobra na ni pulok tuig dira sa Canada. So, okay, sige. So, muna siya bumbuan niya. Tapos okay. ang tangki bumbuan sang gasol, ara lang na sa piyako. Ara lang sa gwa na. Yeah. Okay, sige. Anong weather? Ano da subong, sir? Anong sitwasyon dara? Tugnaw na anong pagkaimtang? Gamelt na subong ang mga ice di bumbuan sa likod ko, medyo gamelt na daw di na to daw bundok. Ara gamelt na siya daw, dako na siya. Subong bumbuan daw plus 3 ang weather, pero it feels like -2 sa gwa. Okay. So at least no kanami sang Canada. Ano oras gani liwat subong dira, sir? Subong goro bumbuan I think it's 5:25 sa hapon. So mapatughong ka, sir, kay mapuli ka na, sir. Nagpatugong ko kay daw jutay na lang ng kwansang salakyan ko, mapuli ko. Ari doy lang ko nagpark sa ginapahanginan sa ngapon nga salakyan na mo ning salakyan ko. Sir, layo na siya, sir, ang ginpatugungan mo sa imo balay? It will take like 5 minutes the most na bubuan. Okay. Sige. Anyway, sir, salamat gid ha sa gin-share mo sa aton subong kay may mga learnings man kami, no? Baga makumparar tama na anong ginahimo sang gobyerno nyo diri sa amon kay paliri ko lang taga nagasaka, no? And nakapasiplat man kami sa bungaga dira sa Ontario, Canada. Sir Ferdinand Galila, sir, mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas? Maay lang ang pagpamati sa akong mother-in-law nga si Myrna Branya. Kag sa this coming election, ang ako lang wish na respeto lang sa isa kag isa para manami ang aton flow sa aton nga election. That's right. Kaya kainit na gid, sir. Anyway, Sir Ferdinand Galila, sir, thank you so much for your time. Kag maayong hapon dira sa imo. Ngayong hapon na bumbuan kag God bless us all. Sige, salamat gid. Ang ato niya nga bombo correspondent direkta sa Barrie City, Ontario, Canada, Sir Ferdinand Galila. So, kita tano. At least lagagiho ila gobyerno. Just like sa Alberta, Canada, may suspension na sa ila excise tax nga ma-take effect siya, hindi man subong pero sa April. So, sa fuel, no? Di mahimo gani nila. Paano man nga hindi natin mahimo diri sa Pilipinas man, no? Kung tanawon mo lang gid bala. Ti tani amo man na nga magiho man niya aton gobyerno kay why naman sa iban nga dapat maggigiho subong call gid niya sang government kay again why kita may mahimo Worldwide ini ang pagsaka or pagtaas sang presyo sang gatong
no? Sa world market because apektado, inflation, apektado sang agresyon sang Russia sa Ukraine, apektado gid niya. So, kung diri tani sa Pilipinas, amo na niya aton. So, subong nga tion sa mga kauturan, sa mga kabombota, amo na ni panilagan tablang aton nga mga kandidato. Kay, kung wala-wala, ibutang tas pwesto nga, husto lang magkupromisa sa kampanya, pero pag abot na nga, pareho ni kinahanglanon tanis lati, why man? Why tayo believe mag-amo sini, no? Dugay na tagambal, halin pa antes ni magsaka sang nagligad pagid nga si Mana, balikan tang Patrol Bomba Anthony, sang 3 pesos. Gambal nga, may mga manginalamo nag-suggest nga isuspend tayo excise tax. So ara dito sa Canada, isuspend nila ya sa fuel. Di pwede tagid na ay kabalo kung mapapangitaan gid na siya sang paagi nga pwede tana mahimo diriya sa aton sa may Pilipinas. We can do that. Di, anong kinanglan? Kay sino Nicole? Di iya gid sang gobyerno. No? Amo lang gid na ya. So pangamuyo na naton, no? Di tanan subong niya. Iban gani mabike na lang kami bombo. Ana. No? Or lakto na lang namon. No? No? Bomboan tani ibalik nila ang alco gas para mabuhinan man ang price ng gasoline. Mga point of view mga tagpalamati naton. Nagnubo na ang gasolina, nagtaas ang diesel, daw gintunto lang kita nila, no? Actually nagtaas man ang gasolina, pero sobra-sobra na gid ang pagtaas ang diesel, no? Makon mo ang first time man nga nag-overtake ang presyo sang diesel sa gas. Imagine no, sa aton nga mga kabombo, taas na subong yang diesel, kumparar mo sa gasolina, din kay imo yakita sina. Nga since time, halin sang unaya, taas gidya ang gasolina, di ba? Subong yan siguro ka pangalot-kalot na ni mga kauturan, tanga may mga salakyan nga, nag-diesel, gani kami kay bulubahado, makasave ka. Especially sa mga utod naton, nga mga drivers, no? Jeepney drivers, kaya di ba? Crudo ginatugong nyo, din kakita, diesel subong 74 pesos and 8 centavos. Silver, 71 pesos and 90 centavos. Platinum, 72 pesos and 65 centavos. Worst, may mga gasoline station kangay sa interview naton kay Ina, kung hambalon tanegid man, Caltex, ngaway na sila ya diesel kag silver, platinum na lang. Kag kung malason, pati kung wayan sila inugtugong niya, apektado maning mga pump boy o nag-obra sa gasolinahan. Kaya tim na untat sila obra, ti wayan sila sweldo. Ay, do gina kumos ang tagipusoon mo bala. Ano na yung ato niya nga pagkahimtang ag sitwasyon, hindi nagidyaan mo. 25 minutos na nakaligad sa oras nga, 5:00 sa aga. Balikan naton ang patrol, si Bombo Carla May Defensor, sa dugang nga mga balita subong nga aga. Kapon, pero ting kaluoy ta, no? May 5 tuig nga bata nga nahulog ya sa kalog. 12:00 sa udto, 3:00 na siya nasa puwan, tiway gid siya natigayon. Ang iloy niya ato pasalwas ang pungsod, lola yang gabantay. Ahay, makaluluoy, no? Bombo Carla, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, bamoan na siyam no ang dakop sa pagbayular sa PD 449 o kon illegal cockfighting sa area sa San Carlos City, bamoan. So ini sila ang nadakpan sa sitio Katugisan, Barangay Bagunbon, San Carlos City, Negros Occidental. Ang mga nagkaladakpan ng kilala kanday Alberto Puloyapoy, 39 anyos, residente sa sitio Pagbatangan na Barangay Bagunbon, San Carlos City. Marcelino Abiliana, 63 years old, residente sa sitio Uga, Barangay Maaslob, Calatrava, Negros Occidental. Richard Paner, kag residente 45, kag residente sa sitio Pagbatangan, San Carlos, Negros Occidental. Larry Ricaburda, 48 anyos, kag residente sa Barangay Bagunbon, San Carlos. Enrico Ribalde,
Enrico Ribalde, 48 anyos, kay residente sa Barangay Bagunbon, San Carlos. Romeo Pangarap, Bombo Carla? Bomboan. Yes, go ahead, Bombo Carla. Romeo Pangarap, 63 years old, residente sa sitio Mag-Amihan, Barangay Punaw, San Carlos City, Negros Occidental. Jade Mansha, 20 anyos, kay residente sa sitio Mag-Amihan, Barangay Punaw, San Carlos. Enrique Dolobio, 62 years old, kay residente sa Barangay Bagunbon. Alpio Claudiang, kay residente ini siya sa Barangay Bagunbon na San Carlos City, Negros Occidental. Bomboan, nakuhaan ini sila sa 5 ka buhi nga fighting cocks bomboan, 20 ka dead fighting cocks, 3 ka gaff, isa ka nga may rasans ka bird bomboan, kay isa ka 1,000 pesos as a bet money. So ari ini sila subong sa San Carlos City police station for proper disposition. Bomboan sa gihapon ang illegal nga cockfighting o ng cockfighting diri sa Negros Occidental bawal ina sa gihapon. Bomboan hindi gid sa gihapon makapatigayon sa mga illegal cockfighting kay ini before bomboan ini naman yan no, hindi naman gini siya dapat pwede nga paghimuon bomboan. Okay, Bombo Carla. By the way, kaluoy itong ang 5 katuig nga bata black hapon sa Hillside Subdivision sa Barangay Mansilingan na Yes. why gid siya nakasalbar sa makitaan siya alas 3 sa hapon, no, Bombo Carla? Yes, bomboan kay tisunod man sa iya sini nga magulang nga 10 years old bomboan. Bali nagahampang ini sila gali sa may balasan dira sa may area sang Hillside Subdivision Barangay Mansilingan bomboan. So usually na nila ginahimo nga maghampang dira kung mag-ulan maghahampang ini sila kay sunod man sa iya sini kumbaga Bombo Carla gambal ka pa nasanay na ning mga kabataan nga Yes. nagahampang. Yes, oo. Bali madamo ini sila bomboan sa upod niya patugani sunod sa mga upod niya. Siyam ini sila kabilog nga nagahampang sang bala sa may area sang Hillside bomboan. Kaga medyo malayo-layo pa no ang ila siniyang balay kay ti ara sa may malapit sa high school sang Barangay Mansilingan. Ang ila siniyang balay ti papuli na ini sila kuntani kay ti amo to nga oras gid sang mga alauna bomboan dito gid nagatupa ang madamoy nga ulan na bomboan. So pauli na ini sila sang hinali na lang nga dadanlog ang iya siniya nga manghod bomboan malapit sa kalog ti ang kalog nga daan bomboan sa sunod man sa mga pumuluyo didto naglapaw na ang tubig sa kalog. So supposedly lang tawon gani gamay lang gid ang kalog bomboan o galing kay madasig ang flow bala sa tubig kag amo to ang rason ko nga madasig gid ang ako nadadasig dala ang bata ako nagini nga 5 katuig sa may malapit sa may tamburong bomboan ti hapon nagid ini siya nakita so ginatry pag gid ini siya nga maluwas kagahapon ati galing nga bomboan do gid no kadi malasing gid do bomboan dulaan ini siya sa nga kabuki bomboan. Uday budlay gid no kada subo-subo pag gid ang iloy Yes. aras luwas ang pungsod pag gid Bombo Carla mo. Diya sa bomboan ti sugod sang natabo ang iya sini nga bagulang wala na gid untat nga hibi no kung pamangkuton siya kung ano ang natabo sa iya sini nga utod ati sige gid ang iya sini nga hibi pero gasabat man siya pamangkuton bomboan no ti ang ila sing iloy ara sa pungsod ti ang ila siya kuno nga amay ti may pamilya naman kuno nga iban bomboan. So Anyway. ari ini sila sa kustudiya sa iya siniyang lola bomboan. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan na may nag-report, gikan sa patrol, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga balita gid sa aton sa bugyang aga. Iyari na aton mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, syempre aga pa kami din nag-live report Bombo Lindsay sa gasoline station. Isa sa mga gasoline stations amon diri sa may syudad sa Bacolod. Subo gid may mga gasoline stations especially 24 hours nga aga pang banwa no nag-change na sila sang sang presyo no sang gatong no pareho ni hambalo naton ang isa sa mga gasoline station ang Caltex
Na-interview namon Sir RJ Hakop, isa sa mga pump boy for 20 years. Naman niya mo gining pinaka labing una halin sa nagsugod ko trabaho, labing una nga mo gining kadako ang gintaas ang presyo sa gatong 7 pesos sa gasolina, halos 13 pesos sa diesel, 10 ka pesos sa kerosene. Kag first time man luwas sina Bombolinsi nga nagtaas na subong ang diesel kumpara sa gasolina, no? Kay sa amon dire, let's say for example, diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod kay kabalo Cagavari manitag sa gasoline station, may mga dulo diferensyahan na man sila tag piso sa lapi. Pero sa Caltex 74 pesos and 8 centavos sa diesel, ang silver diri 71 pesos and 90 centavos, kag ang platinum 72 pesos and 65 centavos. So amo ning kag ang isa pa gid Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, why na subong, no? Why na sang available nga sa sini nga gasoline station nga diesel kag silver, platinum na lang gid mo tiyan banya kun why na kami ibaligya ti untat man kami trabaho kay untat man sila anay hasta nga may supply sila kag butang balon sila, no work no pay man sila. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombolinsi diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ang syudad sa Bacolod di syempre ginalauman nga mag-alert level 1 sa gihapon suno diri sa Executive Director sa Emergency Operations Center ang kay nga kahapon kahapon nga adlaw 0 case naman liwat ang Bacolod sa COVID kag subong man why na niya nagtaas aga single digit ang pinakataas na siguro anom ang kaso pero kanay-kanay na that's why ang hambal sa iyo si apisar yung mga dalagko yang mga rallies Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, why na siya nakaapekto kay nubo sa gyapon ang kaso sang COVID-19 diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kag speaking of rally, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, ang convenor ni balasang One Sambayan, amo ni sila ang nagaariglar kung may visit dire, no, ang ilang presidential candidate that say hambalaw naton ang kampo ng Vice President Leni Robredo kag iya nga mga ka-party mate naman niya makiginunanon kami sa team sang Bombo Radio kay man hanungod ni sa pagpangbastos sang ila isa sa mga supporter nga ginsinggitan ng ato niya nga reporter kag ginlampos-lampusan sang bangko sa atubang kay tiyaman niya kay para nga may lesson man kami nga makuha out of this kay may mga supporter nga amo niya mag-asta. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Tapos may ari diri kahapon 5 tuig man nga bata, no? Ahay tinahulog sa may Kalog bala. Subo nahulog sa alas 12 nadula ginpangita alas 3 hapon na sapuan. Why na siya sang kabuhi diri sa may Hillside Subdivision, Barangay Mansilingan sa may syudad sa Bacolod. Amo ni so far, mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz sa sining pagtaas na magani subong adlaw sang presyo sang produktong petrolyo ti kagabi nang hingagaw gid kadamo sang mga motorista namon nga nagapila sa mga gasolinahan para nga makahingagaw nga makatipid sa sining dugang naman subong nga presyo sang produktong petrolyo. Ang mga tricycle driver namon nga na-interview kagapon kagabi ti magauntat na lang kuno danay sila biyahe partikular ining mga nagaarkila bala nga nagabayad parenta kay man kung totalon do dira-dira lang sa isa gato so 50 pesos kunong ila sining makita mo no sa sining padayon nga pagsaka gani mauntat na lang sila pati ang mga mangingisda na mo de mga magagmay nga mga mangingisda kay man naga tughong man isang krudo sa ila sining mga baruto sa pagpalawod nila ti isa man ni sa mga problema nila kay hindi man sigurado kada palawod nila may kuha sila mo. Amo na nga nagalalain maning sektor diri sa ngamon sining mga mangingisda. Sa iban pa namon diri nga balita ang pila ka mga eskwelahan diri nagapatigayon sa nga nag-start na sa pagpatigayon sang face-to-face classes kag sunog diri sa pila ka mga manunudlo man sa pila ka mga elementary school nga mo diri in Suryante depende sa gyapon na sa mga ginikanan kung bala pasugtan nila ang ila sining nga mga kabataan nga mag-attend na sa sining face-to-face classes.
Sa iban pa namon di nga balita, masobray sa kagatos gid ang nag-desider nga mag-file sang kaso sa mag-asawa nga Joselito kag Hanelin Anciano sang Barangay Baybay matapos gani nga wala ini sila makatambong sa ikatatlo na nga kagayunan nga pagpatawag sa ila para nga istoryahan kun bala ibalik pa nila ining kwarta sa mga investors nga nag-invest sini sa ila kag halos adlaw-adlaw may mga nagapablatter na sa police station kay ini sila tanan ang masobray sa kagatos ang magapasaka gid sang kaso na. Kaga wala pa gid subong sang identity ang suspetsado bala nga ginatudlo nagpatay kag nagginapatihan naghimulos sa sining 45 anyos nga ginang nga nakita na lang patay didto sa may Barangay Lunoy, Banwasang Sapian. Nagapanawagan gid ang kapulisan sa mga residente nga kung sinong nakakita bala nga witness nga ti makatindog kay para mahatagan man sang hustisya ang kamatayon sa sining nasambitan nga biktima. Amo na mga balita namon diri balik dira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboron, Bombo Radio Rojas, Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita no sa may Banwasang Kalibo kabilog nga probinsya sa Aklan ang amon man din no nga mga kuanbla mga tricycle driver, ang mga van driver kag even mga kuanbala mga driver mga nagagamit sang mga motorsiklo pasulod sa ilang trabaho puyangak naman sa karon kay subungani no March 15 magpataas na naman sang ining presyo sang gatong no or mga petroleum products diri sa aton sa bilog nga nasyon nga Pilipinas. Siling to kagapon sang aton nga mga van driver na interview naton si Sir Boy Marte, driver no sang sa isa ka terminal diri sa Kalibo, biyaheng Kalibo to Katiklan. Siling niya nga kung mag-amo sina daw may tsansa man nga basi kung mauntat man sila sang ilang pagpasada kay balaan nila nga gamay lang gid ang ilang kita kay kung kisa hindi naman although nga 100% ang seating capacity tuod pero hindi man sila gid makapasakay sang puno no halin sa ilang terminal going to Katiklan kay ang iban nga mga pasahero siyempre mga almost 1 hour and a half na nga hulat sang pasahero siyempre hindi man niya mapuno-puno tinagareklamong nauna to nga sobra na isa ka oras nga hulat naton pwede na siguro kita nga makapanaw kayo malate naman ko sa akon nga ginakadtuan ti siyempre malarga naman ang driver ti kung pila lang tong sulod sang iya nga van ti mo lang to ang mapadulong dito sa may Banwasang Katiklan patabok naman to sa may isla sang Boracay ti kung kisa ang iya nga limpyo mga 250 pesos siyempre may kaltas pa dira ang dispatcher ang ilang nga maintenance ti bisan bugas kuno kung gisa way nagid sila ginauli sa ila to nga mga panimalay kung gisa gani ang ilang nga boundary ginautang na lang nila kay basit mga next day mabawi na laman kuno no so ang iban pagid mga tricycle driver although nga mo sina ang presyo sang gatong wala sila sang balak nga padugangan ang ilang nga mga pamasahe no kay nagareklamo manabing mga pasahero ang ilang man nga siling kung mag-amo sina pagid subong nga adlaw March 15 magataas balantayan pa nila next week kung in kaso por kaso nga magataas naman kuno liwat amo na guro ang tsansa nga basi kung mapundo naman kuno sila sang ilang biyahe okay expected next week nila nga basi kung may hindi naman centavos kundi pesos naman ang basi nga mahal per liter no sa mga gatong sa mga petroleum products. So muna no nagakabudlay gid diri ang amon man nga mga drivers sa mga way untat pagtaas sang presyo sang gatong. Kaga sa amon dugang pagid diri nga mga balita no ang amon man siyempre nga presyo diri ginpamonitor naton sa aton nga patrol Subungaga kung naka-implement na ang pipila namon diri ka mga gasoline station so far Subungaga daw ang ilang mga pamboy way pagkabalo kung anong oras gin man nila i-implement no although nga subong isa March 15 na no so may ara sila nga oras
nga bantayan ginahulat pa nilang mando bala sang ilang nga mga kwanto manager kung anong oras nila i-implement ang bag-o nga presyo no sang ina nga gatong kagapon to before siguro mag 9 PM perti kagutok to sa mga pipila namon ka mga gasoline station, mga private ka mga salakyan, kung isa dira man ang government ka mga salakyan nagapagasolina naman iba no. Tuman kagutok sa mga gasoline station, nagahingabot ang iban kay siyempre basi kon maalang-alangan kay subungani no magataas ang presyo sang inangagatong. Ako ginanga pikto diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Amo namin so far mga nagapona namon diri nga mga balita. Back to you, Bombolinsi. Damo nga salamat Bombo Leonard Bombo Radio Kalibo sa amon dariya nga mga nagapangunang nga balita. Handa dariya si Iloilo 2nd District Representative Mike Gureseta sa posible nga sanksyon nga idagdag sang iyang nga partido nga Nationalista Party kasunod sa pag-endorso niya kay Vice President Leni Robredo. Kay ti ang ginasuportahan niya sa nga Nationalista Party amoya ang BBM sa tandem sang unit team. Disunod dariya kay Representative Gureseta mataas ang iyang respeto sa partido apang tigin suportahan niya si Robredo bangod nga naga-align ang ilaya nga prinsipyo. Disunod diri sa mamalida sa subong wala ini sang ihibalo kung ano yang mangin sanksyon sang partido apang tihanda siya nga atubangon kag batonon ini. Samtang sa piyak kabahin diri sa may syudad sang Iloilo nag-apilar man diri ang amo niyang alkalde ang si Iloilo City Mayor Jerry Trañas ang Iloilo City Government sa National Interagency Task Force nga ipaidalom ang syudad sa Alert Level 0. Sa idalom sa Alert Level 0, optional ang pagsuksok sang face mask, wala na ya sang work from home scheme, kag balik naman ang face-to-face classes. Iging pahayag diri sang alkalde namon nga nagunubo na ya ang kaso sang COVID-19 sang syudad, subong man ang average daily attack rate kag healthcare utilization rate. Di kahapon gani as of 12 noon ang wala sang may na-record nga cases, wala sang na-record nga COVID-19 case ang syudad sang Iloilo. Di padayon diri nga nagahingyo man ang alkalde nga pabakunahan man ang pila ka mga pumuluyo nga tubtob subong wala pa ya nakapabakuna. Samtang sa pihak nga bahin ang isa diri ka cashier sang isa ka gasoline station naghilibion ini siya bangod sa ginapahayag wala ginbayaran ang 100 liters sang gasolina nga ginpatugong ya sang isa nila ka customer. Digin pahayag dari sang cashier nga base man sa nakitaan sa CCTV footage nag-abot ang ining babayi sa ilang gasolinahan sakay sa tricycle nga ginadrive sa lalaki nga ginapatihan ba naman niya. Disunod dari sa cashier sa sulod sang tricycle na hamtang ang ining mga containers nga ginbutangan sang kabukosan nga 120 liters sang gasolina. Digin separar suno sa iya ang 20 ka litros kag amo lang ya ang ginbayran sang customer. Ulihin na lang sa niya nakitaan sa point of sale system nila nga may ara pagali sang dugang nga 100 liters nga ginpatughong ang babayi. Digang nakabalakan dari subong sang cashier kundi saya mangita sang 6,000 pesos nga kulang sa iya. Sa amon mandari kaina gin-check mandari namon Bombo Radio Western Visayas ang mga drivers bala namon kay may mga pasahero dari nga nadugayan hulat sang jeep kay di do kaiwat gid ang biyahe sang jeep dari sa amon pero abi nyo Bombo Radio Western Visayas kun aton dari manutaran ha sa tuanay gamay-gamay lang yang pagsaka sang presyo sadto. May mga transport strike na kita, may mga drivers na ngati wala nagabiyahe pero sa subong bisan pa yang ngati masobra 10 pesos na ang pagsaka sang presyo sang gatong do wala gid kita may batia nga may aras sang transport strike Bomboan. Actually diri sa amon Bombolinsi may ara kami diri sang transport strike sa March 21 and 22. Amo nang pinaka-latest sa amon diri pero undok ni siya United Drivers Operators Center. Ang iban nga grupo, hindi man niya mag-join Bombolinsin, tsakto na, hindi sila ya mag-join kay nga
Dati ko mag-join kami ni sa transport strike, mauntrat na gid kami biyahe. Ano na lang gid niyang amo niya nga pangingitan-an. Kaya ang ila o isa ka option diri, kung mataas ang presyo sang gatong, di ba, medyo limitado ang ginasakay nila. Tabla ang Francet, subo nga isa, doblehon ta. Ang jutay nga karga sang jeep, damuon na mo niya, kay hindi na kami gwanta, kay taas ng presyo sang gatong. Amo na sa pinaka-latest namon nga interview sa mga drivers manamon diri sa may syudad sa Bacolod, Bombolinse. Tisa, Mondaria, wala pa kami dibatias ang transport strike. May iban lang ang mga nagapahayag nga mauntat sila sang biyahe. Pero pila lang man ka mga drivers ang nagpahayag sina kay hambal sang iban man nga mga drivers na napagkigangutan man dari namon pigado gid subong kun maguntat sila sang biyahe wala na gid sila sang daloon nga kwarta sa ilang nga pamilya o galing kay ang iban niya mangita na lang sang iban nga source of income kag hindi na lang niya magbiyahe Bomboron. Gidi kay kahapon to ang amon diri nga mga tricycle driver masulod na lang kuno danay sa construction mo kagang pag-abot sa transport strike sang nagliga to na interview ko madiri ang coordinator sang hugpong transport namon gin sigurado niya nga may ara sang mga kaupdanan sila nga hindi man magbiyahe na kay kagamay malang sang kita lalo na ining mga nagaarkila lang sang mga jeep no kag nagabayad kada hapon sang renta mauntat man sila biyahe pero so far kahapon as of today way pa sang numero kun pilagid sila diri ang hindi magbiyahe Bombolinse. Tisa amon diri ang pilaman ka mga drivers maayo man gani ilang nga mga operators ang ginaarkilahan bala nila nga mga jeepneys ngati ang iban sa ila 50% na lang ang ginabayad nila subong may ara to gani ngati na interview man naton sa tuan ay 500 pesos na arkila ginpanubo-nubuan ginimo na lang 300 ginimo 400 para nga makabulig may ara pa sila baladalon sa ilayang nga tagsa ka mga pamilya. Di sa amon diya naghambal man diri ang amon nga alkalde si Mayor Jared Treñas nga inkaso gid man abi maguntat gid man sa nga biyahe ang mga drivers diri naton magpatigayon sa transport strike. Suportado niya sang amon nga alkalde kay mahatag si Mayor Treñas ang relief goods mga pagkaon sa mga drivers. Galing ang pamangkot hasta San-O gid abi ini kay ang solusyon niya tani amo ang pagnubo sang presyo sang gatong Bombo Leonard. Polinsi no hasta San-O makuan bala masustiniran nga hatagan sila sang bulig no pila ka kilo nga bugas dilata kag noodles hindi na sila mabuhi kung magamo sila ang ihatag lang no diri sa amon kagapon may ara nga grupo no nga ginorganisar ang Bayan Aklan upod ang mga pipila ka mga kuan bla mga driver operators pero gagmay pa lang sila man to kagapon nagapanawagan nga updan sila no ang iba-iba nga mga sektor bla nga apektado sa wala to nga pagtaas ang presyo sang produkto nga petrolyo nga magtimpon sila kag muna ipabot sa gobyerno no nga tuman lang gid sila nagakalisod pero kung isoryahan naton ang transport strike isa na no ginaplano nila pero gakwan pa lang sila hikayat pa lang sang iban mga miyembro to iban nga grupo para at least boylog bala sila nga ipatigayon pero laban-laban gina-schedule pa lang ila nila no wala pa man sang meeting nga nanabo kung saan og gid nila iga-implement subong lang nagapaninggitan pa lang sila diriya no samon sa probinsya sang Aklan na Bombolinse. Amo gid kag kita ni fuel subsidy gid nga alalangay tanan nga mahatagan tanan nga mga apektado nga mga drivers sa sining padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. Sige, alang na gid ang akon nga tiyempo. Okay, sige. Why kita iya makabi namin na video nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyong alagad. Delanggid. May information man kita nga nabaton. By the way, nga ang FIBACDA ma-join man. No? Ma-join man ang FIBACDA. Okay, sige. We'll see no sa upcoming ni sa March 21 if madayon gid ni but sigurado na madayon ng transport strike pero iba yung mga drivers nakadepende man ni sila kung dayonon gid nila kung ma-join sila or hindi no kaya again hambal ta na hindi mo man mapunggan abi yung mga drivers ko pa utuwas man sa ila hibubunot kaysa ka ay hamo na hambal ta ka helpless ang sitwasyon when it comes to fuel price hike no mga baldik ta world market
Taas man yung Pilipinas mo, inano. Anyway, when kita manabilin nga tiyempo, standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio